Mga kapuso, more surprises and a grand reveal samtang nagahilapit ang liwat nga pagbukas sa bahay ni Kuya para sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Save the date, bangon sa March 9 na malantaw ang teleserye ng totoong buhay diri sa Kapuso Network. May pa-sneak peek man sa celebrity housemates na gikan sa Sparkle kag Star Magic Talents. Ginreveal naman si Asia's Limitless star Julian San Jose kag Asia's pop heartthrob Darren Espanto ang mag-collab para sa bagong version sang sikat ng Pinoy. Dugang man sa pamilya ni Kuya ang first Kapuso hosts nga sandaya Gabby Garcia kag Mavi Legaspi nga ready kag excited na nga maghatag sang updates. Ila man makaupo ng kapamilya hosts nga sandaya Bianca Gonzalez, Robbie Domingo, Melay Cantiveros, Alexa Ilacad, Enchong D kag Kim Chu. Present sa Big Media Con ang Kapuso and Kapamilya Executives. Yaraman sanday GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Sparkle First Vice President Joy Marcelo, OIC Program Management Mildred Garcia, kag sanday ABS-CBN COO for Broadcast Cory Vidanes kag Head of TV Production and Star Magic Laurente Diogi. Extra special ang edition this year bangod ginasaulog man sa PBB ang ila 20th anniversary. Ngayong March 9 na ang nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition!